Come on, Cheryl. Magpasugot ka na. Isa lang ini kagabi. Tantaw kag wala sang sex. Updan mo lang sila sa club kag ilagaw sa syudad. Nagaduwa-duwa ako eh. First time ko ini nga buhaton kag isa pa. Nagasugod na kami sa bago nga kabuhi ni Enzo. Mapakasal na kami. Matuod din na. Kun amo, gamito ninyong kwarta sa inyo honeymoon. Ano sa imuhan? Mga mabuot sila, promise, okay? Kitay kita diri buwas ha. Pagkatapos, upda naton sila sa hotel, okay? Okay. Oh, sige, amo na ako. Oh. Wala ko sasalig sa amiga mo nga to. Luyag niya nga magbulig sa aton. Maupod ako sa yabwas, ha? Hindi ka magkabalakahan. Wala sang malain nga matabo sa hakon. Cheryl, uyag mo nga mag-inom? Brian, wala na siya nagkainom. Matodi na. Naguntat na ako. Nakaibalo na ako ka na ng luyag niya. Madali lang bala. Kuhaan ko sa akon nga bag. Hindi. Hindi, Jane. Hindi na ako sinha. Ma-dinner kita sa gwa, hindi pala? Sorry. Nalipatan ko nga i-off ang ako niya cellphone. Oh. Hello? Ako, Ari siya diri. Cheryl, si Enzo. Abe. Excuse me. Hello, Han? Kumusta ka dira? Okay lang bala ang mga lalaki nga inyo upod? Hindi, Han. Do mga ex-convict ang mga hiningagin pabayuan lang sa mga malahalon nga bayo. Ang isa, may tagpang polo shirt na ginasuksok niya. Dumay na batsagan ako nga hindi amuhan gani palihog. Sugata ako dirihan. Kamusta naman kamo mga palangga namon nagtatpalabati? Isa naman kag kaso kriminal ang amon ipapati sa inyo, kamay. Makahatag sa leksyon kag pagturunan sa inyo tanan diri sa aton palatuntunan. Central Precinct kag aton initiguluhan. Gintingutan sang ginawa. Wala na ko sang kwartahan. Nagasto ko na. Gintilawan ko. Oo, pero wala niya ginasabat ng tawag ko eh. Han, maghalin ka na lang dira, ha? Sige. Hulata ako. Okay, hindi ka gid maghalin dira, ha? Okay? Oh. Mary, pwede bala ako makahulam sang kwarta? Kung pahulamon ko ikaw sang kwarta, patyon gid ako ni mami mo. Oh, hindi siya makahibalo. Iipliti ko lang sa taxi. 500 lang, oh. Sige na, maluwi ka. Please. Cheryl, dalian na dira sa sulod sang CR. Nagadali na sila nga mag-dinner sa guway. Ginpungos ko lang ang buhok ko. Angayan ka? Ginduan niya kitil. Isa ka British diplomat ang katapusan nga guest. 4 ka adlaw nang nakalikan. Kumusta ang pagpangusisa sang soko? May na-recover nga buto ni sang jacket sa salog. May dako nga agis ang pagkuga sa yaliog. Posible nga pa. Ginpahapa siya sa back spring sang kama, kag gintakpan sang kutson. May defensive wound siya sa kamot. She fought the good fight. May mga agi siya sang dagom sa butkon. Posible nga nagamit siya sang illegal nga droga. Tanawang ya mga tudlo. Daw ginsunog sang asido. Suno sa suko.
Nabali ang natuon niya nga kamalagko sa tiil. Posible nga nasipa pa niya ang kriminal. Oh, ba? Anay ka. Anong nakita mo sa stockings ang biktima? Tupas. Ihatag sa ako ng magnifying glass. Kag tweezer. Ari teniente. Ano yun na, partner? Himbis ang isda. Hindi ka magsiling nga ginatake siya sang bagis. Wala sang himbis ang baghis. Ipadala ini sa crime lab. Copy, sir. Oh, this is ridiculous. I have never seen this woman. Your consulate said you have an apartment in the city. So why rent a hotel room? My wife and I have an arrangement. In any event, I left the hotel at 11. What kind of an arrangement with your wife? Oh, none of your business. I have diplomatic status. You can talk to our lawyers. Goodbye. Ang arrangement nila sang iya asawa, amo nga makaisa ka bes lang siya magkuha sa babae kada bulan. Kag dapat nga sugiran niya ang iya asawa kung anong iya ginbuhat. Hindi kinahanda na mag-asawa ngayon eh. Any information na tungod sa wala pa makilala nga biktima? Negative, Chief. Nagapangita pa kami sang dugang informasyon. Anong development sa kaso? May grasa nga nakita kag himbis ang isda sa iya stockings. Posible nga naghalin sa isdaan sa merkado. Mag-canvas ka mo sa merkado. Nakuha ninyong resulta sa crime lab? Ang mga agis ang dagom sa iabot ko ng madugay na. Pero positive siya sa cocaine. Very small concentration. Posible nga wala na siya makagamit sa sulod sang pila ka semana. Positive man siya sa lithium. Mahimo nga nagaangkon siya sa depresyon. Bangod kay nagagamit sa sang druga kaga nagapagamit sa lain-lain nga lalaki? Hindi. Bangod nagabusong siya. 8 ka semana. Ina siguro ang rason nga wala na siya nagagamit sang droga. Agod matinloan siya. Ang British diplomat. May ideya ka mo kung sa diin nga bar siya masamin nagakuha sang babae? Oo, sir. Good. Usisahan ninyo kung anong ginabuhat niya sa Martes ang gabi. Naging patay ang aton biktima. Copy, sir. Hindi ko kilalang babae ngayon sa litrato. Pero ang mistisong lalaki sa isa ka litrato, kilala ko ina. Ari siya diri sa ang Martes ang gabi. Ang tikalo ng abriton. Isa ka besya diri nagakadto kada bulan. Kinatikal niya diri nga madamo na siya sa Pilipina nga natilawan. May babae siya diri nga ginabalik-balik? Oo. Si Jane. Professional nga kaplog. Sa di namon sara makita ang Jane nga ginasiling mo. Sorry ha. Hindi kami sina-close nga duwa eh. Tilawin ninyo sa lalaki nga ina ho. Dali ka, partner. Kamusta ka? Oh, Ginapangita namo ng babae nga nagahingalan kay Jane. nagkadto ako sa bar ngayon ni Agod. Magpakikita sa akong business partner. Imo kartay nang sa ibabaw sang lamisa? Oo. Cash ang imo ginabayad, hindi credit card? Agod hindi ka madakpan sang imo asawa? Asawa? Oo. Ang naghatag sang wedding ring ngay na sa imo tudlo. Oo. Wala kami diri nagkadto agod dakpon ka sa akto. Kinahanglan lang namon makita si Jane. Okay. Pila ka bulan na nga wala ko siya makita. Wala man ako sang number niya. May paborito pala siya nga hotel? Wala. Sa auto lang kami. Nagapangita ako sa madulom nga lugar. Pagkatapos, ginadrop ko lang siya. Sa diin? Malapit sa seaport, may mga bar dito. Madamong salamat. Mag-enjoy ka subong nga gabi. Mga biyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupuno sa aton suklanon gintingutan sang ginhawa diri sa Central Precinct ginadulot sa inyo sang RMN.
Rama! Set!